23 mga kaaksyon. 2022, do kadasig lang. Do hunos lang ang mga inadlaw. The 365 days seems like to be a flowing water which quickly flown away after a storm. O kung ano mga kaaksyon, kadasig lang nadula sa nga 2022. Kadamo sa mga experiences nga aton mismo natubang. Eventually, may bago naman kita nga tuig. Ginakabig ang bagong tuig sa perfect time to rearrange ang atong mga goals sa kabuhi and works towards them. Iniman ang ginakabig at tion sa tuig kung saan gina-remind kita nga even though wala kita nang madinalagon sa nakaligad nga tuig, there is much more to achieve in life and mga bago naman nga mga posibilidad kag oportunidad ang aton mahimo nga ma-enjoy in the coming days that will surely come our way in the next 365 days. It's either nga pwede ka abi ka switch sa imong healthier lifestyle or ang imo dira nga mamalain nga ginahimo mga vices nimo punggan mo na, limitahan mo na mga kaaksyon. Pwede ka naman mangin sporty or pwede ka man maka-go on into a business venture. In general, ang New Year starts on the January 1, but in some cultures around the world, ang iba nga tao nagaselebra sa New Year on many other days as well. Pero nagapati kita nga the start of the New Year is like a new beginning sa aton mismo nga pagpangabuhi. So we do every possible thing to make ang aton nga upcoming year nga mas maayo. For example, pwede ka kadesisyon na pa na New Year resolution. No? May mga New Year's resolution ka na abi mga kaaksyon. But in case you were unable to fulfill your last year's resolution, then it is the right time for you to wipe off the slate and you could start fresh mga kaaksyon. Kung baga may mga New Year's resolution ka nakaligad ng mga tinuig, basi wala mo na himo, sige na to, past is past. Let's go and move forward. Face nato ng aton nga boss damlag. Imo naton pa maagi mga kaaksyon para mas mangin maayo ang aton padabuton. Diba? Para ma-inspire nato na great year ahead, we share few beautiful nga mga wishes mga kaaksyon sa aton nga mga abyan. Mga mensahe, mga quotes for New Year. Kadamo mga kaaksyon, ang pinaka-common ged ginambal perme, best happy new year 2023. Amo ka na perme, my wish for you. Usually kung gamit ka month, baka great beginning for January, peace for February, happiness for March, cool for April, luck for May, success for June, no worries for July, mga gifts for August, love for September, travel for October, joy for November, bliss for December. Importante have a luck and a wonderful year. When you say, let's welcome the year which gives hopes, let's welcome the year which gives happiness, let's cherish every moment that it brings to all of us. You get everybody a happy New Year. Pero more than that mga kaaksyon, sa ibang paginato niya today in history, kada January 1, amaning adlaw mga kaaksyon kung saan balagin pasarang isa karayi sa Philippine Commission. Sa Philippine Commission Act of number 1123 sang Abril 1904 kung saan ginakabig binang official language sa pungsod Pilipinas ang English mga kaaksyon. O kung sa Tagalog, panawag natin English. That is English, meaning we accept it as one of the major languages of our country. So we speak also in English. That's why in some cases we say we speak in Tagalog and sometimes in English as well. We call that one as Taglish. But in some instances, panawag natin kinamatis, no? Iligay nun, Tagalog, English, ginakombinar natin. But no one stops us from using the word or languages, English language, because it is actually considered some Philippine Commission. It was used in court proceedings and no person was eligible for government service who did not know the language. Ang mga business transaction naton, usually ang business correspondence, communication, panulat, English gid, because it is actually accepted as official language of the Philippines, which is actually English. Aksyon! John Diaz! Balita na patas! Kagkaroon sa atong Pangulong Dinala. Dili kita makaaksyon sa ito naman nga Pangulong Dinalan, sa ito naman nga mabalita lokal. Ay, business registration sa Bacolod sa 2022
nagsaka ko ng 2%. It simply means that progressiveness is ongoing, is on the go, is on track. Dili mismo sa Bacolod City, padayo ng pagsanyog sa Sagdakbanwa sa Bacolod, and we do hope that it will bring more fortune sa nga 2020. Kung balaga marajate sa aton tanan bala, nga hindi lang yan sa pila, pero dapat do alalangay kita tanan, masabwagan sang buenas, nagasaka ang kadamuon sa mga nagrehistro sa ilang negosyo. Hopefully, good man ang ginatawag naton mga ka-aksyon pagsulod, ang pagpanukot abig sa mga taxes dira, ang mga bayad kagiman pa, so that we could use it no sa mga proyekto na makahatag gid sang maayuman nga benepisyo sa publiko diri sa Bacolod City. Sa iban pa nga mga balita lokal, negosyo gyapon, mga manungbaligya sa palupok satisfied sa ilang bintakulo sa nakaligad nga pagsukala sa bagong tuig. Ito ang bal nila daw kaubos gid sang ilang nga mga supply sa ginabaligya nila nga mga palupok sa nga 2022, nakaligad niya 2022. Liga nagahapit ko sinigaran aporte man ang dinaguso sa mga mabaligya sa palupok sa mo mismo nga lugar. Si Papito naman ka firecracker related incident na record sa probinsya sa Negros Occidental sa nga 2022. Si Banpang police report, lalaki o ginbuno patay sa lalaki nga gin sa Wayman, bangod na gin aligar tuman blak kagagahod sa nga sound system, samtang nagasug-alaw sa bagong tuig gin sa Wayagurang bala KJ. Pero I don't know kung ano yung pinakamadalong mga rason sini. Pagsaway, dito nang tinapungulay ni sila nga duwa, nagpukotay mga kaakson. Ang suspect niya ay piniparado sa kutsilyo, binuno yung biktimas, lawas, patay. Sa iban pang mga balita lokal, bangkay sang isa ka lalaki, ginbilin man o sa igad sang taytay, da mismo sa may surad sang silay. Ang biktima na identified ni, kakumodo ginalid lang to yung bangkay, skilid sandala, matsaga niya do basura lang. Aksyon Johnny Diaz, balita na patas. Aksyon Radio Philippines Standard Time na 5:11 na. Mayang hapon naman na Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome diri sa itong pagpangalagad in Action Report Sunday edition. Sunday kita, January 1, 2023, our first episode mga ka-aksyon. Subong hapon liwat na makita mga dulong sa inyo sa pinakamabago madalag kong mabalita nga natipon sa ato naman mga Aksyon Unit Reporters, ato na Aksyon Correspondents, handang-handa na nga magdulong sa inyo sa mga balita. Sa kinaanda na kong inyo alagad sa kahanginan, Aksyon John Diaz. Aksyon Johnny Diaz, balita na patas. Aksyon Radio Philippines Standard Time na 5:11 na. Magabalik pang Aksyon Report sa Sunday edition pagkatapos gidlawang sini. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pesyar na tayo! Pesyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
device ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Komprehensibo, wala sang may ginapasino. Aksyon Johnny Diaz, balita nga patas. Action Radio Philippine Standard Time na 5:14 na. Pabalik na rin sa Action Report Sunday edition. Ay, kumusta na naman? Aton maugkog matag para mati. Gikan sa sanay uno ka mga kabarangay diri sa Bano sa Bacolod. Kumusta din ang aton mga suki sa Kahanginan. Sa tantay uno ka mabanwa kag syudad sa probinsya sa Negros Occidental. Kamusta ka madara mga ka-aksyon? Kumusta nga pagselebrar ninyo sa bagsog alaw sa bagong tuig? Ang year 2023 ay pwerte mga ka-aksyon, iban malipayon gid sila nga pagsug-alaw karamo sa mga preparasyon sa online makitaan ginaton mga ka-aksyon kung saan nga nagpreparar gid no ang halos kalabanan sa nga ginatawag naton ilang mga handa sila mismo na mesa. Preparasyon sa mga pagkaon, nagasululubra lang, pero importante sa tanan ga preparar sa pagsug-alaw sang maayong tuig ang 2023. Year 2023 is the year of the water rabbit. Ginasunod natin mga ka-aksyon ng Chinese calendar nga nag-rotate 60-year cycles base naman sa 12 earthly branches mga ka-aksyon. Sang December 30, mayari din mga ka-aksyon sang fortune teller nga nag-share sa nga perspective parte mga ka-aksyon sa kung anong ginalantaw niya para sa sining nga tuig 2023. Kung nakapulo pamangkot ka mo to, kung nakapulo pamangkot mo ko to, kay Master Madu. Pwede kay Master Madu, no? Hello, mga mensahe bla ka mong luyag ninyo ipadala. Ipadala lang sa itong text hotline at ang 0963-7570-874. O kung hindi ka rin sa ito naman yung live streaming, aton basaan nyo kayo kaya ang inyo naman yung mensahe diri sa itong pagpangalagad. Butang nyo lang sa itong live streaming, Akong bahala mga ka-aksyon nga magkatag-ig tanupangod sa inyong mga messages, sa inyong mga greetings dira sa ito live streaming. We'll talk about more party sa 2023. Pero this time, i-check natin ba natin nga patrol. Kabalo ka kada January 1, do tradisyon na dira sa downtown area. Aperte ka din naguso ang ukay-ukay. Ang mga ready-to-wear bla mga ka-aksyon nga baligalin dito San Sebastian. No, butong di sa area sang Gonzaga. Kay nambako dire ko balabay sa downtown kay do halog. Ano paghalog imo kay nalipat ko January 1 gid kay ginutok ang mga tao to gina. Check naton base action na Alvin Grava sa patrol mga ka-aksyon. Basta may VMix kay kinsen niya to wala. Check natin section Alvin Grava. Oy mga ka-aksyon kaya before sina may inform ka mga daan regularly na every Sunday ang mga natong programa no from 5 to 6:30. This is a pilot episode mga ka-aksyon sa Action Report sa Sunday afternoon edition diri sa Action Radio Bacolod. May kaupod nyo ta every Sunday sa mga balita kay given pa nga mga impormasyon. Pero direkta sa report ng Action Alvin Grava gika naman sa patrol. Action Alvin! Papang! Ngayong hapon! Pang! Wag kita da? Pang! Wag kita da, Pang? Daw ara na kayo. Ano? Basi ara sa upod mo, Pang? Nauna na to. Nauna na. Oo, tatlo lang ka digits. No? Tatlo lang ka digits. Oo, tatlo ka digits lang. Pero kung madugangan pa, mas mahimo ning apat na ka digits. Aba! Sana Berte. Naka ano gani? Naka buina subong? Naka buenas subong. Nakadilhin sa kamo Nakadalhin sa gidaksyon na dyan, no? Kaya ang balganin ni Papang, ining tatlo ka digit, mahimo apat ka digit. Oo. Sa tion nga makahatag si Papang dyan. Aba! New Year subong. New Year subong Di dapat mangin malipayon kita kag mabinuligon. Correct action na Kag may natagon gid tikon may sobra sa 3 digits nyo. Os liki man ta di. Sana. Amo ni ang ginahulat ng tanan aksyon na dyan. Oo. Siyempre, ari kita sa downtown area, basi Nga? pa dugangan pa. May 3 digits man da?
Pasi madugangan 3 digit. Sana all. Si Papa naka-pwesto na to sa kilid. Nakapwesto na sa ano sa mabaligyaw kayo kaya? Hindi, may baso na to sa tubang yan. May ato na to? Oo, may baso, pungko to sa kilid, sa may liman. Oo. Base ba lang may maghambal yan nga, arito, para himuon ta 4 ka digit. Ay, naglain pa! Sana all. Anyway, aksyon na dyan, dasok mong kita diri. Gadasok ka man. Dagsa ang pila ka mga kauturan ta, nga nagpamalaklon subong sa piyak sining subong hapon, aksyon dyan, ang pagdagsa sa mga utod ta, pagbaligya, sining mga ukay-ukay, Okay. kaga iban papili ka, ha? Ang iban gani diriya, tag-hambal, tag 50 na lang. Wala na tag 5 na lang. Sana all. Amo ni sa pili ka pag Oo. bayo, sapatos. Oo. Kaga iban pa ti tanan nga kinanglanon ari di kay amo ng mga utod ta sadya man sa pag ginatawag tang ukay-ukay action na dyan. Bot silingon gali sa una, pato yung tag 5, subong tag 50 na ya. Okay, 2023 na. Naglain, nagidman ang presyo. Okay, ano itong daw 2015, no? Oo. Tag 5 na lang. Sana all. Pero subong lain na. Lain na. 50 na lang. Sana Silago, all. 50. Tag times 10 gigali action Alvino. Oo, gani man action na dyan, no? Ang sitwasyon na subong, especially sa mga utod ka, pang pili ka, pang bata, pang tigulang, may-ari man niya, diri action art, rally action na dyan, bag-ubukad. Pili ka diri, bag-ubukad. Makitan mo magani mga kauturan tadiyo, mga bata mismo, nagapamili. Sa piyak man sini action dyan, ang sitwasyon sa downtown na area, again, ang ginadescribe ta, para sa sining lugar sa ukay-ukay, 4 ni ka lugar, action dyan. At downtown area sa may kilid sa Tubang Balapusin Station number 1. Diri naman sa dalan sang Araneta, may ara action dyan. Amo ni diri nga himugasa man ng mga utod ta para magpamalaklon, no? Aside sini, may ara man Bot sa silingon dalan. action Alvin, from where to where na sa man? From din ang sugod hasta ang pinakapuntayan na ang gabaligya da? Correct, sakto action na dyan kay diri lang gani sa may dalan sang Bisuryaga. Diri ang umpisa sa may Liman Center, but action dyan. Pakadto na butong na dito, unhan pa sa Gaisano. Okay. Ang baligyaan na isang mga ukay-ukay. Aside sini, kung diri naman sa Piak, sa may Bangga Ballesteros Street, Balaction dyan, may ara naman ng mga ukay-ukay, patulong na dito sa may area, sa may replica sang New Government Center. Kalabalaba, gali ino? Ula-balaba, gid, magluwas diri, may ara pagid aksyon dyan sa may dalan sang Gonzaga. Gonzaga. Sa Gonzaga, ara man gyapon aksyon dyan. And aside sini, sa may Gatuslaw, ara pagid. Oo. Wait lang, action Alvin. James, may ginsan ko da. Buot silingon, sa Gonzaga, may nagabaligya gali. Pero sa Gatuslaw, action Alvin. Sa Gatuslaw, may ara man, ukay-ukay action dyan. Subong sini, makita na ginalakat man naton, diri kita lakata. Sa may area, sa may Luzuriaga Balaction dyan, makitaan mo ang pagdagsa sa mga utod tao. Sa atong sini nga BMX, kita mo na sa pagkadamo, Balaction dyan. BMX ta, kagina pa niya. Okay lang, action Alvin. Anyway, buot silingon niya, sa amo sini oras, yaga dinaguso, padagaling gusto mo kayo, kay? Yes, action na dyan, no? Dinaguso pagid. I don't know kung sa communication tabala ni sa BMX ta. Gagana diri BMX ko, pero hindi sige ko na, sure no sa problem, dyan. Action Alvin, no problem. Kami na di bahala. Si Action James na di bahala. I-try ko, basi makakuha ko liwat action na dyan, no? Kay, no problem, Anyway, may ari na di photo. Nakita ko rin sa mga pictures kay na, may ara ganyan do, ano na mga every year ginada sila. Nga, dala nagaplastar, sapatos, bayo, pambabae pang lalaki, kompleto, no? Correct, oo. Lucky bayi, pang tigulang, pang bata,
gyapon aksyon na dyan ang mga baligya aside sini mga damo gijaga pamili aksyon na dyan o kapamalaklon. Arikin try ko liwat kin rehash ko lang aksyon na dyan basi makasulod na no. Hindi okay na action Alvin okay lang Anyway, basi ano naman may mga manog may mga istorya kada nga mga manog baligya bala. Wait lang action Alvin, siguro ma-commercial break ko anay balikan ta ka para makapangita-ngita kada sa pwede naton may istorya. Balikan ta ka action Alvin ha. Mga commercial break it action Oliver standby mga ka-action. Ladies update gyapon dito sa downtown area. This portion is brought to you by Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga iba. Wala sang may ginapasino. Aksyon Johnny Diaz. Balita nga patas. Action Radio Philippines Standard Time na 5:27 na. Pabalik diri sa Action Report Sunday edition. This time balikan naton si Action Alvin. Nag-take lang kita short break pero baloon ta ang continuation sa report. Live gyapon dra sa may downtown area. Action Alvin, balik dira simo. Aksyon na dyan, balik kita, no? Ari na, kitaon na ta. Kitaon mo na gakatabo diri subong. Gani, bisan nga dulom na ka, dinaguso ba? Oo, dulom na ga, dinaguso, gyapon ang mga kauturan ta. In fact, isa diri aksyon na art, rather aksyon na dyan, mga baligya diri, 35, may 25. May baratohon magali. May baratohon man. Ari diri aksyon dyan, ang isa sa kabaligya, so, ni Action Dale Salazar. Okay. na timingan mo, ha? Na timingan ta, no? Pamangkuton ta bala si Sir. Kamusta ang baligyan ay? Kamusta? So, ni Action Dale mo? Ano galinganan mo? Nang Fred. Ha? Fred. O, si Fred, puto sa anay, Fred, kay Maru Storya ta kadali. Ari na, so, ni Action Dale, no? Fred, kamusta ang baligyan ay sa karon? Okay man lang, kulo-kulo yan man, ang ginagmaya. Oo, ginagmay. Pero damo customer, no? Damo customer, kay liban bargain. Barato mo.
Baligya ba na to? O bago bukas nga baligya ba na to? Okay, so sila, unisex ni tanan or pili na? Unisex. May bayi, may laki, may pambata, may dilargo, may jacket. Plito, damo kapilian. Saan mo pilihan na tag-pila baligya? May 20, may 25, may 35, may 50, may 75. Ang pinakamahal pila, ang pinakadako nga bili? 100, 150. Pero nga, adjust mo na price. After pila ka oras, gano'n mo na ang price. Okay, after pila ka oras action dyan, manubo man, no? Oo. Ha? Nabagsak presyo man. Gabagsak presyo. Pwede magpresyo. Itong kagina, 50. 50 na lang. Alain ni karon mabalik sa tag 5, tag 5. Sana Pero saan oras na sila, Action Alvin? Asa ka mo di anong oras? Wala lang ko, balo ko ng oras. Sa sir? O, ko idea. Pero wala na karon. Anong oras ka mo nag-umpisa diri ito? Ang aga kami nag-sit up. Natabi mo na para makita ni Daily Mutsura nga gwapo man yung suon. Aba, anyway, tido permi na sila Action Alvin, do regular na nila nga kabaligya. Regular ka mo nagkabaligya, sir, kada tuig ni? Every year. January 1. Ti mo stang baligya anay subong? Oo. In general, sir, kung makitaan ta, kamusta ang baligya anay? Sang? Ukay-ukay. Sa Sabong? Oo. Okay ma lang? Oo. Sigurado kin makaganar kin yung plastada, sir, kay damo, kay mugasa kitaw. So, okay ma lang, hindi magiging makano, pero makapiyan-piyan na. At sa ano ka mo di? Sa Subong lang, sa Langadlaw. Isa lang kadlaw. Isa lang kadlaw action na dyan, no? Okay. Oo, kitaan mo diri sa pwesto diri action dyan, sulod pa lang. Sus, kitaan mo yung damo nga pag tawag pili sa mga dilargo, iya sa pambata, pili ka bayo. Di pangukay na da? Pangukay na da pang? Anong taon ko to kung pila na tong ulo sa baso? Kaya tawa, ikaw be, kung mag-ukay-ukay ka, no mga ginapang lantaw, kung mag-ukay ka, hindi na pag-ukay, ang tupad mo da akil, ay nakrumukayan mo. Amo! Kaya ginawarning nga ito na kangadaan, kay Dodra ka ginagatuon sa ila eh. Oo, kita mo. Uy, kakagino ko pa ginalantaw mga dilargo. Oo. Abi kong gapili, dilargo, ginalantaw mo. Isa pa na. Sana Kaya do damo gid sila gali nga daan, no? Do mo gid mga type ni Papang, mga lustuan gid yon siya pabla pambalo na, oh. Oo, sana na ni Papang Nixon. Nga basta gustuhan sa ginhawa, good na. Pero may supon. Ano? Wala lang mali siya. Ay, kalain. Importante may 3 digits ko, no? Sana siniganin ni Papang ang 3 digits. Kung pagsaka na mo ni Karon, with action dyan ang upod niya, sigurado may New Year's gift siya. Dala nga mo salad. Sana And that's equivalent kung mathematics pa o kung math pabla action dyan. Ang 5 plus 5 may mo, puno yung 4 ka digits mo. Abaw! Ano ka mo ba? Basing, di wala kita may nagduhol sa inyo nga, Ari, pamahaw kayo may sobra. Salad ka mo, be, cake ka mo, be, litson, be, litson paksi. Wala kita may nagduhol? Basi, karon dugay, may ara pa. Basi may nakabati, dubla? O kag maghatag yang kag magambal yang te sige areo sapatos imo Sana kita mo puro sapatos man diri action dyan gani puro sapatos so garaya man di garaya man abi ko si Action Eden abi mo nakita mo pag saya ba pili daw mga nakapurma daw but silingon niya Action Alvin na anad gid sila nga basta January 1 may katuan gid sila sa may plaza sa may downtown. Yes, aksyon na dyan, sakto na, no? May katuan gid sila sa downtown. Diriya makapili gabi. Sapatos, dilargo, bag, iban pa. Damo ka mapilian diri, aksyon na dyan. Para sa aton sining mga kauturan. Kaya yung iban gani diriya, kalabanan man, mga step-in. Para sa mga babae, ang mga ginabakal man nila aksyon na dyan. Dala na diriya ang window shopping. Pero kung may shen ka o unod sa bulsa mo, 100. Damo ka na mapuli. Oo, damo ka ni mapuli. Madala, kag makahambal ka nga areo bag-o. Happy New Year, Gid.
Happy New Year. May regalo ako gikan sa UK. Abaw, okay. Okay, Yes. okay. Yes, UK. Yung... okay. Yes, action dyan. Pero importante, nalingaw ko. May ara tawak so Narvin nga nalingaw siya bla sige okay. May mo na nga, may hilig mga tanda bla mag-okay bla. Gani man, nasakto na. Tanda, gin mag-okay. Ako gan ginahimo ko action dyan. Ginabusi-isi ko. Kita mong kabalo ka naman ng weakness ko. 6 packet. Ako Abaw. ni ang ako niyang mga ginalantaw pirme. Kung may ara 6 packet, kagustuhan gid lang. Oh. Sir, pila bakal mo sapatos? Ha? Ayaw nga po, so dahil Oo. So, Wow. pilang bakal mo sapatos mo? Kali ba ayaw, dali sa amigo, dali yung. Ate, sige. Ay, kayo ka na. Bakal ka na. Ha? Tagiya. Tagpila taligyan sa sapatos. Depende sa klase ah. Isa mo may ara, 1,000, may ara 500, 400. Baw. Depende. Pero mga orig, no? Yan nga din. Sa US, Korea. Baw. Okay. So, ang pinakanubo. May ano ba mga 400, 300, may ara, mga tatandaan. Mga mana, pinatagpila na, mga Nike. 1,600, tara presyo. 1,600. 1.6, no? Mahal magali. Makumon. Ha? Ano sa? Makadto sa mo, 5 mil sa smell. Oo. Ang sa smell mo, bakal mo lang yung. Bago pa, no? Bago man yan, Oh, sakto action dyan, oh. Bago pagin man, oh. Oh, bago man, ang nagbakal, bago man tsura. Ha? dumaan. Ang sapatos bago, ang tsura dumaan. Sana sapatos, bago, itsura, Dumaan. Oo. Mayugit sa, mayugit sa. Pili ka Jackson na dyan, no? Pili ba yung pambata man? Dra na lang sa may ano? Dra na lang gali sa may ano na Luzuriaga? Yes, sir. Ari siya sa may bangga mismo, sa Luzuriaga, Araneta. Di ang 1.6 na guro, may ayo pa man na ah. Oy, oo, may ayo pa gid ni Guro. Mm. Kung ko ba? Sir, may ayo pa man ang iban nga baligya. Aray, damo na. Ah. Di ayos may ayo pa siya dyan, no? New Year, no? New Year. Kung ako yan mabakal, lahat libre na lang. Sana Action na dyan, no? Shout out na no? Mga, okay. Di mo gikan? Dumaguete. Layo pa kami sa Dumaguete. Dumaguete. Di mo dapit sa Dumaguete. Sa Dumaguete. Nianira mo dire, aron mamalik. Para mag-celebrate ng New Year. Okay, from Dumaguete Faction dyan, ha? Shout out sila sa Dumaguete. Di nag-stay. Ato na. Okay na. Ato na. Sana tapos sa din ka stay, mabalo mo doon. Ngayon si papang number mo. Sana Dugay-dugay na amo na, doson mo. Oo. Ang dugay-dugay, ngalan, taga ilang kapi number mo, day? Hindi ka na guro mabulubudlay? Hindi man mabudlay, no? Kag magambal yan nga, sige ha. Lain na kayo kung ihatag, piki pa nga number. Oo. Amo pa sakit. Anyway, aksyon na dyan. Amo ni ang pila ka mga sitwasyon di. Sa dalag ko ng sa sitwasyon sa trapiko, along Araneta, aksyon na dyan. Of course, may paggutok gawa. Okay. Number one, nagutok tungod man, gatabok man ang mga pasahero. Or rather, ang mga utod nga nagapamalaklon, ikaduha, manaog pasahero. Pero kitanta, medyo traffic man, no? Okay. Ang sitwasyon. Pero at least importante, moving ang mga salakyan, aksyon na dyan. Uy, may bedsheet pa ganito rin. Brato lang. Barato lang. 150. Wow. Bedsheet. Damo ka may makita basta kabalo ka mag-ukay action Alvin nga damo nga mga tahom bla yung mga siplatan. Oo. Ari pa may damo pagalabay. Pili ka lang. Mapili ka sa mga nagalabay action dyan, no? Ang galabay ang imo hindi galing ang mga baligya da. Sana Bako na mapili ka, mambal yung lababok, sexy, naka-short. Ang lain lang kayo magambal yung bis dalaga ka pa, hindi, taken na. Laban-laban sa disgrasya na yun. Sana Nakita mo, nagkarauto ng linya ni Action Alvin. Balikan sa last stretch ng iyang observation report. Ining duwa ni mag-upod ni si Papang Alvin kasi Papang Nixon laban-laban gid daw damo gid makita niya daw
Di mo may imagine mabalaan ganyan duwa ka makita na makol mo balik okay ginapangita nila mga Action Alvin. Amogin mga may term si papang mo. Ano? Ang term sini malaktahan ka sang rasa ng mga papang. Kisala ka mo mag-upod Domingo pabi? Sana Pang sana sa mga of the night kada gabi man para buhi taon dugo ta. Sige Action Alvin. Yes, aksyon na dyan. Naman ang pinaka mga sitwasyon na diri downtown na area, especially sa may ukay-ukay nga ginapatigayon karon diri na plastar along area sang Luzuriaga, Araneta, kag iban pa nga lugar along downtown na area. With aksyon na Nixon Tahom, ini si aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Pabalik na rin sa Action Report Sunday edition. Salamat gid sa report ni Action Alvin Grava sa patrol. Balikan talan sa karon sa iyang final report mga ka-aksyon. Diri sa aton nga pagpangalagad. Action Radio Philippine Standard Time na 5:40 na. Good afternoon dira kay Ma'am Jingjing. Happy New Year dira sa imo ma'am. Ma'am Lani Sumakulob. Happy New Year po sa inyong lahat. Sir Ray Flores Barrioga, Happy New Year man. Ara man si Ma'am Bebe Gregorio Yulo. Good afternoon Action John, Happy New Year. Gamonitor sila. Wow! Okay lang nga pagpamati na sa may Palmas del Mar, Ma'am Jingjing ha. Gamamati si Choy Tony, Louie Ilon, John Rodel, kag Caitlin Morales. Ara gid nagamonitor sumong. Ma'am Ana Sinoro, mayang hapon. Action dyan, Happy New Year, Happy Blessed Sunday. Yes, ay tudo ko no ulan sa La Carlota. Nagainulan dito sa La Carlota City, gali. Action Eric Magbanwa, may hapon. Okay. Nag-send ka. Happy New Year, Action Eric. And to the whole Magbanwa family. Kay SM, no, na lang pag-isip sang imong sinsilyuhon. Radyo. Happy New Year. Action Radio Philippine Standard Time na 5:41 na. Sa aton nga pagbalik, madamo pa kita sang game prepararing mga impormasyon kag balita. Diri sa Action Reports Afternoon Edition. Stand by! Subukan ang Charm Fabric Conditioner. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat,
kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala kag mahatagan hustisya ang wala sang sala ang tanan dapat alalangay lang timbangan sang katarungan mabatian kada hapon pagkatapos ng drama mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kasi tumakami nga tinagaman apat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so Action Radio Philippine Standard Time na 5:44 na. Babalik na rin sa Action Reports Afternoon Edition. Mga ka-aksyon na kahapon, kag tubtob sining nga aga, madamo sa mga report kita nga nabaton, may kangtalan sa pila ka mga krimen nga nagluntad diri sa Negros Occidental. Sa pinaka-latest nga datos ng Negros Occidental Police Provincial Office, meron naman sang 7 ka mga related sa firecrackers incidents ang nagluntad mga ka-aksyon diri sa Negros Occidental. And so far, wala pa sang latest development kag update, and we do hope nga hindi na madugangan pa ang kaso. But in the national level, based sa pinaka-latest nga report sa Department of Health, yara na sa 137 ang kaso nga napilasan abi, no, bangod sa mga palupok, buga, kag iban pa nga sahi mga kaakson sa mga fireworks kag firecrackers. Pero sa iba naman nga mga sitwasyon, crimes kag mga insidente, makon mo may ara sa mga recorded nga stabbing incident kag may shooting incident pa. Actually, based sa report mga kaakson sang NOCPO, ang isa diri nagluntad kagahon, kaina launa sang kagahon. Isa ka stabbing incident na nagluntad sa syudad sang Victorias, kung saan inang biktima amo ni si Jonathan Serrano sang Side 2 Villa Victoria, Barangay 13. Ang suspect amo naman si Jimmy Agtoto alias Nonoy Kamang, 39 anyos, ang amo mismo nga lugar. We are trying to call Police Lieutenant Colonel Roy Rodrigo Gutierrez, but with no avail. Hindi available na ligad pa nga bulan nga tinawganay sa hepe sang Victorias, pero wala gid nagasabat before they designate someone to speak, no, nga may PIO. Gasabat isang una si Police Lieutenant Genus David sang lain pang hepe pagkabalo ko kay Sir Papahardo nga time. Kaya iti designated sa nga PIO. Pero now, bisan siyang PCR, kabud like hindi magaligyapon, you have to ask for permission sa hepe para magpagwa ka sa statement, though may idea ka. Kaya ano naman do ka weird man ay nga marisinsa kapag gali kay para lang may pagwa nga impormasyon. Kaya kay do, tiga-follow man lang sa protocol based on the command by the chief. So hopefully tayo dira sa Victoria so that may ibalo-bala kita kag may makuhaan kita sa impormasyon. If the chief of police cannot actually answer the call sang katapos sa media, you could designate someone na para magsabat, di ba? Oo, sa ibang nga mga hepe mo man na. You could designate isang tod nga January if it's Call of Duty, di ba? Ang ato reminder gani supposedly is we have to be on alert. But we understand that you have to be with your families. You have to take a good rest. But take some time to answer the call. If you cannot answer the call, make sure to recall. No? Call back, di ba? Para at least may ara bla nga konsuelo. Kaysa sa katabo o damo na name. I'll be calling your attention this 2023 to identify your name. Kaya wala ka mo kasabat, di ba, Action Fred? Ay sila ka sinabat sa nga kung tawgan mo. This is your responsibility to inform us. Kung nakatabo dari subong, ano mga impormasyon nga dapat ninyo may baluan, di ba? Sa publiko. And wala na sang may makahatag sa tundra. Wala na sa iban pa nga makashare. Only those who are authorized to do so. So if you cannot afford to answer call on any moment of time, siguro assign kasi kamo siguro sang pwede nyo da pambalon. Spokesperson, bala akong PIO. Ako, I'm not that skeptical to mention names, ha? But as kung kapila na gani ka best, I'm not tolerating that particular type of act.
Makonyo ang nokpo PIO gani bisan ano oras kay na gani when I call Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daruca ang hepe sa sila PNP sabi naghahapang pasensya that he has to answer on the second time nga nag-call because according to him may ginaasikaso siya and nagapaway kay nagpula kagabi. It's understandable pero siya niya way nagakapalso nga magsabat si Sir Daruca sa nano kabudlay ara to ato nga sang conference he will answer your call and he will tell you nag-attend ko conference. No? Or pwede karon lang, dugay-dugay lang. No? Di makon mo, New Year, good, Happy New Year. Radyo. Pero anyway, mga kakson, sa inisang report sa Victoria's PNP, nasunod rin sa duty investigator nga ang biktima nga si Serrano ginuging komprontaya ining suspect nga si Agtoto. Kaya ang aligasyon rin mga kakson, pwerte ko nakatawnog blas ang iyang sound system mo kung pa-music siguro. Pag kompronta, nagluntad ang komosyon, nagtinapungulay ng biktima kang suspect, report sa hibalo ni Serrano na may preparado ng suspect sa kutsilyo, ginataklo sila siguro. Pagkatumba sa biktima nga si Serrano kay nagtinapungulay sila, digto yun na hinanusan kag binuno ining biktima mga kakson sa nagkalain-laing nga bahin sang iyang lawas. Ang victim gindala pa sa Kaayong Lawas Foundation para sa pagbulong apang inideklarar nga dead on arrival ni Dr. Nemenzo. Ang suspect naman, tapos ng krimen, nagpalagyo. Aksyon Johnny Diaz. Balita na patas. Sa Surad sang Escalante, may shooting incident man nga nagluntad. Sa Sagay City, may binuno man tumakaaksyon. And subong man sa Banwas sang Iloga. Makon mo, enjoy lang bala. Pero di ba kung maobserbaran nyo, do kalain gid sang atmosphere sang celebration naton sang bagong tuig sini na 2023 kay do kajutay sang palupok kalabanan mga fireworks display area na lang gid. Iban gambal nga imbes bakal ko palupok, bakal ko na lang sang pwede naton mandaas na lamesa kay bisan ang palupok parte ka mahal. Sa una makabakal ka palupok, sen nga ang katay na bla. Nga na 100 rounds, sen. Pwede na, may ara ka na sa una nga 85. Subong 150, nag-check ko to gapon, sinigaran kinakalabay ko pagpauli ko sang aga pa. Pagkubos into 50 ng plupok. Ang bisa ng fountain nga sang una tag 45, 35 to may nagsigabong kay bago lang dapat pas na plupok ba. Subong range ng presyo 120, 130 ang fountain mga kaakson. Ang pasirit subong ang ila presyo sang pasirit ginabot na 115 10 pieces. Sa una, pasirit tag 60 pesos or 50. Ang nagkaroon iban, nagdesisyon, imbis ka magbakal palupok, bakal na ng pagkaon para may mahanda kita sa lamesa. Kay medyo pricey gid man, di ba? Dahil dito na manigar, pricey gid man ang mapalupok sini. Even ang mga fireworks, garan mga kaakson ng 25 shots, around 2,500 pesos. No, though bisa na grabe nga sales stock na sa mga managbaligya kay para mabaligya man nila yung negosyo, that's part of their own job. Pero ang iban may mga reservation, no? Sa amo sila ang mga panyempo. Even ang isda ba parte kamahal? Ang mga pasayan ara na sa 500 pesos per kilo. Inadigto pa na sa rural area somewhere in south. Okay lang kasi sa southern portion sa Negros, medyo bulubahado ang kilos ng baboy. Diring baboy, galabot 270, 280. Dito sa southern Negros, galabot 250. No, ang per kilos ng baboy. May difference, di ba na? Hindi mo baka baboy, kanto ito sa south. Pretty yan mo mangyapo, no? Pero what I mean is, may difference, ged. Probably because of the inflation, nga hindi na natin ma-deny. There's really inflation in 2022 which is too high. Nga dapat hindi natin pag-tolerate. We have to keep on calling on the government to make sure nga nag-ubra sila sa aksyon para mapasanyo ang ekonomiya natin dito sa Pilipinas nga we will not be suffering the same type of economic crisis. Amo na ang pinaka-goal natin this 2023. We have to help the government by calling their attention. We have to help the government by paying our own taxes. We have to help the government pinaagi sa pagbakal sa mga lokal na produkto, pagsuporta sa mga programa,
But at the same time, we have to call on them if we have seen nga medyo may ara sa mga sikwawi nga mga policy or mga hindi husto nga mga programa nga gina-implementar nila. If we could see that this is only a waste of the government's money, of the people's money, we should not be afraid to call their attention and tell them that what you're doing is actually not righteous. Mutsulingon para babalaan mo nila, they would be aware, and in that way, nakabulig kita. Diba? We all believe sa ideology nga the information that we share with other people is a form of helping them to be aware of what they should do and what they should need to remember and understand. So, ina pa maagi man na nato, no? So, do not be afraid to call out their attention, tell them that what they're doing is actually wrong, but of course, in a more respectful and responsible manner. Damo mo na, importante, nagabinuligay kita lang. Parang 2023 naton, masanyog, kung lang taon, halos tanan kita, nagasunod sang mga pangpaswerte, di ba la? At habla sa Facebook, halos tanan, may mga prosperity bowl, mga prutas, may mga pamahiin. Unless otherwise you're not fond into it, or basa inyong religion, wala na yung ginasunod. Yung kalabanan sa aton, amo ginamakaakson. Ang ginasunod naton nga mga pamahiin. Basta ganun nagasug-alaw kita sang bagong tuig. Action Radio Philippine Standard Time na 5:54 na. Maayong hapon dara kay Ma'am Rodela Clavicillas, Sir Eric Fernandez, maayong hapon. Ari man si Ma'am Cecil Bikbika. Happy New Year dira sa inyo, ma'am, sa may barangay Binubuhan. Thank you, Gid, for meeting us here. Nagsaka sila sa estasyon sa Action Radio. No, nanligad nga si Mana. Sir Jolito Barredo is also monitoring siningapon sa ton mismo nga pagpangalagada. Ma'am Ana Sinoros, may barangay Lagranga, kuno sa Pilar Compound. Iya nga sister kag Bradia. No, maayong hapon na sinablos siya. Halong kuno kay nagaulan. Ma'am Christine Minyes Villalobos, good afternoon. May lang nga pag-monitor dira sa inyo, ha? Halong ka mo dira. Sir Eddie Laus, maayong hapon dira, Happy New Year. Ara lang sila kung gapon ni Nanay Isabel, ga-monitor diri sa may Victoria City. Sige, Action Radio Philippine Standard Time na 5:55 na. Magabalik pa Action Report Sunday Edition. Pagkatapos gid lamang sini. Duncan BTS. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen, kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan.
Action Radio Philippines Standard Time na 5:57 na. Pabalik na rin sa Action Reports Afternoon Edition. Sa nasanin ko na mga ka-action, we'll be talking about parte sa year 2023. Atong ginatawag na Year of the Rabbit. Ang Year of the Rabbit mga ka-action, naman atong 2023 sa Chinese Zodiac. No? May mga predictions, may mga horoscope. Pero basically, ang Year of the Rabbit nagalakip sa mga ginbunag sa 1927, 1939, 1951, 1963, 1975, 1987, 1999, 2011, kagang 2023. Then 2023 ginakabig ini siyang Year of the Water Rabbit. Nagasugod din from January 22nd of 2023 kag nagatapos sa February 9, 2024. Ang sign of rabbit is a symbol of longevity, peace, and prosperity. Ako na magka-aksyon ng 2023 kinakabig nga Year of Hope. No? Muna ang prediction nila. So hopefully, hopeful kita tanan pero may sa tanan nga tion, kita ni amo man ang iba, no? Nga bisan ano sa mga pagtilaw, we are still hopeful mga ka-aksyon. Kinakabig nila ang people born sa tuig sang rabbit called rabbits are believed very vigilant, no? Bod silingon manyalungon ka, witty, no, ang imong mind la intuition, ang imong recognition, even ang imong assessment kag evaluation, very quick-minded ka, and indigenous ikaw maka-action. Very much engaging, no, kabalo ka lang makipag himo sa mga pamaagi nga mahimo mo sa mas mahapos nga mga pamaagi mismo mga ka-action, no? And most of us naanad kita basta kan New Year, ano? May mga tawag kita nga New Year's resolution. Kapati makamunas ang New Year's resolution, no? Si Action Oliver, no New Year's resolution, Action Oliver, mapalong hair ka na, hindi ka na magbakala. Amo na yung New Year's resolution. Si James, ano New Year's resolution mo, James? Mangasawa ka na? Ay, hindi pa. Abi ko, ma-propose yun na kay letter V to. Hindi pa gala, hindi pa. Or base may mga New Year's resolution ka mo nga, you'll now save money, may business venture ka na, no, doon mo na abi mga ka-action. So, ang ginatawag natin nga New Year's resolution, bot silingon mga ka-action naman yung promise nga ginahatag ni mo si mo kagalingon that you have to start doing something good. Maayo nga mga pagkabutang or untatan mo na ang paghimo sa mga malain nga mga pagkabutang on the first day of the year. Pero hopefully, nga hindi lang first day of the year, dapat tayo yon, no? Sa 365 days of the year. Diba? Amo na tayo magka-action, importante ni mong ang ginatawag natin nga may ara, kabala si mo ko galingon mismo nga fidelity, no? Faithfulness. Faithful kasi mo mismo hinambalan. So, dapat may ginasunod kagid mga ka-action. Kung amo nang imong ginambal sa New Year, amo na New Year's resolution, dapat tumanon mo gina, di ba? Hopefully nga tumanon na sa tanan. Tradisyon na siya, especially common siya sa Western world. Pero diri sa Eastern world, kasi sa Eastern world pagin mga ka-action, ginasunod ba na? No? Kung sa diin, ang isa ka tao nga involved, gina-resolve yan, nga imuon yung mga good practices. Sa mga undecided yung mga trait, o kung pamatasan, gusto niya accomplish yung mga personal goal, or, para maging maayo kuno ang iya nga pagsulod sa nga bagong tuig. Now, may mga religious origin mga ka-action na ginatawag naton nga New Year's resolution, no? Storyahan ta na, no? Anong religious origin sini? Ang tawo nga naghimo promisa bala sa iyang ginatuo, like gods for example, as the start of the year that they would return borrowed objects or makabayad na sila sa inautang. Damo na sabing isa ka inspiration. Ang Romans mga ka-action nagsugod sa kada tuig sa paghimo sa mga promises nila, no, to the god nga ginatawag nila nga si Janus. Kung sa diin ang bulan nga January ang ginpangalan kay Janus isa sa ka-god mga ka-action. Sa medieval era, ang night nagakuha blas ang peacock vow sa katapusan sa Christmas season each year para ibalik nila kag ipamatud-an nila nga may komitiba o commitment nila sa ginatawag naton nga chivalry, di ba? Amo na maka-action isa nila dala ka mga pamaagi. Magsiling ka chivalry daw code na siya or the pagsulundan. Usually mga code of conduct na siya, no? Anong dapat himuon mo? Sa Europe ni siya nag-start mga ka-action kita naton nga chivalry.
may ara man sa mga watch night services kung sa rin mga Kristiyano nagapreparar for the year ahead sa pagpangamuyo and gaubra na sila mga resolutions. May mga Methodist Christianity man kung sa diin ginagamit ang liturgy sa watch night service, sa New Year Abbey, no? Mga ginatawag natin yung Covenant Renewal Service. And dapat pagit, sa ining mga tradisyon, mga kaagson, sa ibang mga religious parallels, for example, may ara man na sila sa ila mismo, no, nga ginaubra nga mga pamaagi para mapakita nila ang ginatawag nila nga resolution. Pero kabalo ka mo in 2014 nga report, 35% sa mga participants mga kaagson, nga nagambag nga may ara sila sa ginatawag nga New Year's resolution, nag-ako sila nga ilang New Year's resolution or ilang target do ka unrealistic. So napaslawan sila nga malambot ining New Year's resolution. 33% naman nga wala nila napadayon ang progress ang ilang resolution. 23% nalipat na nga may New Year's resolution sila. And 10% nagasiling damo-damo sila kono New Year's resolution na hindi nila nga maangkon or matuman. But more than the New Year's resolution is ang isa ka nami ako kay mensahe nga nabasahan ko subong nga New Year. Ang message against sulat ni Chief Justice Alexander Gismundo ay ako isa ko ginabasa iya mga statement. Sunod sa iya ang pinaka-importante subong nga 2023 nga dapat naton sundon kay para mangin mabinungahon kag masanyo katon buwas damlang is to make sure that we have that courage. We have that kumpiyansa sa kaugalingon, persistent na kaakson. Kaya if we have that courage despite the certain and uncertain things that's coming before us, we'll be able to surpass these challenges. But more than that, we could face these challenges. Ang belief na sa kaugalingon, tama ka-action is makakakumpiyansa kang masarangan ko ni. So that's how courage plays a vital role sa mo sining mga situation. Ginbasa kong whole yung statement which is very meaningful kag dalo mga ka-action nga mensahe para sa aton tanan. Pero amo nang pinakapunto ya sa mga nagkakatabo subong sa aton kuno sa pungsod Pilipinas o sa kalibutan abit, damo sa mga pagtilaw mga challenges, meaning challenges seem to be a constant thing in this world. Kumbaga, bisan diin ka magkadto, may mga pagpanghangkat, may mga challenges game. So, kung sa nguna, changes kuno or change is constant, subong challenge is constant. Ara, pero may mga pagtilaw in everything that we do. Pagsaka mo sa hagdan, may mga pagtilaw. Kahit tinagtambok ka na, medyo ginapo-hapo ka, di ba lang? Pag manayo mo sang salakyan, medyo nagkakarap na mo mata. Or kisado, hindi ka pa kabalo kung makalabot ang ginitugong mga gasolina. Okay, amon sina ang sitwasyon nato, we cannot deny that fact. Ti challenges na kuno, subong kuno panahon do bitaw sandi ka magkadto, may mga challenges gid. But we have to have that courage. Courage sa aton kaugalingon, aton confidence, na bisan na matabo kahit ani nga atubangon, kahit ani nga malampuwasan, siguro amo nang mindset. Ako ya, practically speaking, that was my mindset in 2022, and we do hope that we'll be able to continue it until 2023. Aksyon John Diaz, balita na patas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, the size na. Dari sa aton nga pagpangalagan mga ka-aksyon. Maayong hapon dira kay Ma'am Luni Bangiles Lamson. Maayong hapon dira si Ma'am, Happy New Year man ha. Panoy Siloso. Swerte ko nung Year of the Rabbit nga mga negosyo, trabaho, or opportunity. Okay. Pero kabalo ka Sir Panoy Siloso, bisan ano mo ka ano sa prediction sina, if ang tao mismo nga ara sa Year of the Rabbit medyo tamaran, siguro to hindi kinagugurumangin swerte, no? Pero kung mapisan ka, siguro is para gina sa imo, no? Leonard Untal, Happy New Year! Polito Barredo, good afternoon. Araman si Sir Alex Montesa. Maayong hapon, Sir Lord. Happy Blessed Sunday and New Year ko na 2023. Ma'am Evelyn Ipomoseno, maayong hapon. Ang si Alex Montesa, wala ko New Year's resolution. Pero may New Year's presentation ko, sir. Mabudlay, sundo na resolution. Mga mulit na lang ko nga buligan ka magbago na gin-remind ka naman to sang Christmas party. Sa nga dapat may muon. And ang performance mo sa Christmas party, yun napakita mo na. So, kinanglamon na tumanong kung ano naman New Year's resolution mo, Sir Alex,
Sa mga taga-Hacienda, Espanya, wala sa may wala ko balokon amin na our Camp Clark area or Cab man na makakson. Pero nagapatamyaw to sila kagabi, naghapit sila sa balay. No, Happy New Year sa inyo sa taga-Estepania. Bas iban guro nagajaming-jaming pa naguro sa nagawda sulas, blang nga pula, blang nga gasipa. Enjoy lang da, importante wala lang gamo malipayon lang ang pagsugalaw sa bagong tuig. Taga-Hacienda Buena Vista sa may barangay Tinungan, kagabi no sa mga mga kilala tada sa pamalay kagabi do jutay lang nagwa. Usually tradisyon na may mga aksyon labi na kunara ka sa mga rural areas na ginatawag nga daw pamalay. I don't know if that is the term. Kung sa diin after sa inyong pamilya nagsalo-salo na kamo sa medianoche, then makadto ka na mang tamyaw ka na sa ibang nga mga balay para at least blano in one community. Amo to na tradisyon kagabi do medyo kay hindi tanan kay iban mga reunion ara sa ibang nga lugar dikto nagbagong tuig nagagan pag hindi tanto mo sina kada mo namo gid sa mga palupok mga kakson. So muna siguro no nga iba nagdesisyon hindi na magwa ara sa sila balay kay enjoy lang. Action Radio Philippines Standard Time na 6:08 na nagabalik pa sa report Sunday edition pagkatapos gid lamang sini standby. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala Sang may ginapasino. Action Radio Philippines Standard Time na 6:11 na. Pabalik na rin sa Action Reports Afternoon Edition. Sige, this time, ibalikan tabi si Action Alvin Graba. Balikan ta ang mga balita ang latipon ni Action Alvin sa patrol. Sinigid lamang hapon, January 1 New Year nga New Year. Ay kadamo sa mga balita mga ka-action nga nagakatabo no, sa palibot sang probinsya kag syudad sang Bacolod mismo. Halong-halong gid kasadya sang hinampang kapon dito sa amon lugar. Perte ang may mga ga-enjoy man no? Mga ka-action, kamusta yung selebrasyon niya?
Anong inyong nga mga preparasyon? Anong mga luto nyo? Si Action Papang Alvin, abot ko na nun yung natilawan niya kagapon. Check ng balita ni Action Alvin Graba sa patrol. Action Alvin, balik na si mo. Panamit sang spaghetti, leche flan, kaganta na nyo paborito daw angham, isa sa the best. Aba! Teway kita da? Mayo. Ipadala ko na. Ang gipadala mo sa diin? Sa ilog. Ipadala ko na, ara na da, sa imong messenger. Ari na sa call messenger. Tadlungabla. Kung ari na sa... Dugay, padala ta na. Kaya siyo na, lauya ko kay na, kung basi bala nga, kigan mo ko nung padala ko ni sa imo. Ang ano na? Nagagawa ako to picture, to bala, dito sa may UK. Ikaw ano mo gida? Huwag kaluwasin yung aduan ni Papang, ha? Hindi ko gani kay Papang, pasa mo sa akin, kay pasa ko kay Papang. Abaw! Sa galiunan ko, Sa galiunan ko, Anyway, action na dyan, total, damo, subong tao, galagaw sa downtown na area, still ara ang mga kapusisan. Now, generally peaceful action na dyan, ang pagsugalaw, sang bagong tuig diri sa syudad sa Bacolod, bagay nga ging kalipay man ni Bacolod City Police Office City Director nga si Colonel Thomas Joseph Martir. Now, sunod diri kay Public Information Officer nga si Lieutenant Colonel Sherlock Gabana, bali pa yon nga gin report gid sa tagsa ka mga station commanders, in fact from stations 1 to 10, Bacolod City Mobile Force Company, ang mobile patrol unit kagang ibang faction dyan nga naging mataway ining New Year's Day celebration sa syudad sang Bacolod. No, sunod diri kay Gabana, nagmadiliragon man ang kampanya sang mga kapulisan bangod sunod sa iya wala gid nagkalabiktima sang indiscriminate firing, and as to sa firecracker related incident sa datos sang mga kapulisan action dyan diri sa Bacolod City Police Office, tatlo gid lamang ang napilasan kag kini sila ang gilayon nga gindala sa ospital para man mabulong. Di isang napilasan, amusanday Edbert Patria, 48 anyos, taga Barangay Bata. Isa ka bata ang lalaki, minor ni siya action dyan sa Barangay Singgang Airport. Kag isa pa ka minor man, taga Barangay 16, lalaki man ni siya action na dyan. Okay. Sa diin tanan nakaangkon gid lamang sang mga minor injury sa ila sini nga kamot. And as to again sa indiscriminate firing, wala sang na-record ang mga kapulisan rason nga lubos nga ginpasalamatan man ni Gabana ang mga responsible gun owners diri sa syudad sa Bacolod matapos ginpamatian ang ila sini nga panawagan nga likawan ang pagpalupok sang ila sini nga mga armas lutang. Ari ang pahayag ni Police Colonel Lieutenant Colonel Sherlock Gabana. Wala din sa report ng indiscriminate firing or illegal discharge of firearm sa pagsaulog sa bagong tuig. Pinapasalamatan tagit ang mga pumuluyo na may mga personal nga armas sa ilang mga kooperasyon nagpapamati sa panawagan ng kapulisan nga likawan gid or hindi gid magpalupok sa ilang mga pusil. Aksyon na dyan ang kabayan gid lamang sa pahayag diri ni Major Sherlock Gabana. Sa dugang paginaton nga balita aksyon na dyan, nangin malipayon man ang selebrasyon sining mga miyembro aksyon dyan sang Bacolod Firecrackers Vendors Association matapos nga naubos gid ang ila sining baligya pila ka oras antes o ko ng pagsugalaw sa bagong tuig. Now, sunod diri kay Melchor Deriada, ang board director sang among naman nga asosasyon, and sa sulod gid lamang sang 11 ka adlaw nga pagbaligya sang ila sining nga grupo from December 1 to 31 nangin mabinungahon naugid sila ang ila sining negosyo kag nakaganar gid aksyon na dyan bagay nga ginpasalamatan man sini ang iya sining mga kaupdanan. In fact 60 ni sila aksyon na dyan nga nagka-cooperate gid
sa mga miyembro sa Bureau of Fire Protection diri sa siyudad sa Bacolod subong man ang mga kapulisan sa Station Number 1 samtang hugot nga ginapatuman ang ang pagsulundan sa sulod sang firecracker zone. Ginpasalamatan man sini ang ila sini nga mga customers sa pagsalig aksyon dyan. Report sang patrol, ini si Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon, Radio. Salamat gid sa report ni Aksyon Alvin Grava sa Patrol. Aksyon Radio Philippine Standard Time na size 17 na. Maka-aksyon ginanunsyo sang Manila International Airport Authority kon MIA nga may pag-delay sa biyahe sang mga eroplano subong adlaw. Bangod nga ginhold nila bangod sa pila ka technical issues sa air navigation facilities sang Civil Aviation Authority of the Philippines kun kaapa. Kung sa rin maka-aksyon, doon na dulaan sang radar ang mga eroplano. Amo na ang hindi sila pwede kalupad. Kaya may ginatawag na kita nga air traffic mong. Amo na siyang magsiring ka air traffic. Amo na ginaagyan ka mga eroplano maka-aksyon. Doon na dulaan kung sa signal ang radar sining mga ginatawag natin nga radar mismo maka-aksyon. No? So, mas gin pa kaayo sang pila ka mga tagdumalahan sang mga airlines nga mas mag-hold ng anay. Ang wala ka biyahe pa, stay on hold. But silingon ang problema sa nidiri kung hindi ka digto ka padulong sa Manila. No? Kung may biyahe, may trabaho ka buwas, delayed naman yung flight, tikay damo na delayed bilog nga adlaw, kay ginhold maka-aksyon. For example, si PLDT Chairman Emeritus Manny Pangilinan, he was actually on his way back to the Philippines from Japan after celebrating New Year digto, 3 hours of flight. But ara na sila maka-aksyon sa tunga-tunga. Accordingly, ginabisuan sila nga magbalik sa Hanida. Kay bangod nga wala may problema diri ang policy air traffic sa may Pilipinas maka-aksyon. Grabe nga mga pagmulay subong diri sa gobyerno sa Pilipinas. Ang ambasang iban only in the Philippines. Kung mga musil nga sitwasyon, kung makita nyo maka-aksyon, if you're trying to monitor sa sining nga case, actually ang issue na di primary and secondary radars are unserviceable due to technical issues. Di ba may ginalantawan na ang mga piloto? Amo na mga nagka-problema, maka-aksyon. Based on notam technical problem, this will be until tomorrow pa, hasta buwas sa alas 9. So, may mga flight ka mo, ngagaw ka magbiyahe buwas, so dako ginang posibilidad, hindi madayon. So, you have to coordinate sa airline kung saan ka nagkuha ng ticket, especially kung narin ka diri sa Negros kag Bacolod City, para mabalaan mo kung madayon ang iyong mga biyahe, kung hindi, saan o i-reschedule kung may postponement gidman. Kaya according nga daan di sa report, expect nga daan ang massive delay or worst cancellation sa mga flights. Bausos kung nagadali ka to kay day 1 of duty, may ngagaw ka tani balik sa Pilipinas sa imo to nga obra sa ibang nga lugar, amo pa rin natabo. Ginabisuan ang tanan nga mag-coordinate sa inyong airline sa status sa inyong flight maka-aksyon. I'm still checking sa report sa pila ka mga airline companies kung ano mangin status diri maka-aksyon, but no available information pa nga maging pagwa sila, no? Partially resolved naman ang glitches maka-aksyon sa system, sa traffic system. May pila na ka mga biyahe nga nagbalik, pero they cannot sure kung ano gid, no, kung halos tanan. 282 ka mga biyahe ang kanselado, delayed, kagin divert sa ibang regional airports or ports abroad. So matabo maka-aksyon kung hindi ka pwede abi, for example, ka-landing diri sa Pilipinas because may problem sa air traffic, ginaobra nila, gina-divert ka mo nila, dito lang anay sa isa ka area, masaylo, temporarily, before magbalik ang regular schedule. No? Accordingly, last 4 sining hapon, the system has been partially restored, thereby allowing limited flight operations, according ini sa statement sang MIA o kung sang kaap maka-aksyon. And ang ini nga glitch, hindi lang naka-apekto dito sa NAIA. According sa MIA, ang glitches sa system naka-apekto sa bilog nga Pilipinas. It is a developing situation nga padayon nga ginamonitor sang MIA maka-aksyon kag sang aviation authorities.
kung sa diin masobra 56,000 ka mga pasahero nga scheduled nga mag-aabot o kung maghalin dira sa Ninoy Aquino International Airport ang apektado. So nagahingyo sila sa kooperasyon sa air riding public sa sining nga mga tinion. Pero tikadamo ko ni sa isahon taning mga flight niya, wantag giniguro ay. Sige be. Try na lang naton maka-action kay basi mi ara dabla. Ngitaon ko lang iya ka Bacolod ha. Bacolod to Manila kung may mga aras ng domestic flight. Pero in so far do wala sila nagbutang gali domestic flight sa listahan no. Puro tanan international flight pa lang. Ari Cebu to Manila ang Cebu Pacific nga flight. Bacolod to Manila maka-action according diri sa report apektado ini sang technical glitch. May ari diri iya ka Cebu Pacific Bacolod to Manila 5J 911 912. Manila to Bacolod nga flight ina, no? And Bacolod to Manila. Kaya affected ina mga ka-aksyon. What else? 5J 483 kag 484 Manila to Bacolod, Bacolod to Manila. Affected man sang ina mismo nga biyahe. 5J 477 478 Manila to Bacolod, Bacolod to Manila mga ka-aksyon. Iban pagiging airlines. Ang iya Kapal Express 2P 2133 kag 2134 Manila to Bacolod, Bacolod to Manila. 2P 2135 2136 Manila Bacolod, Bacolod Manila maka-aksyon. Affected man ina sa no sang glitches nga natabo. So far damo pa man lang na ang ibandri medyo lawig-lawig hindi naton ma-cope up. But try to check mga ka-aksyon sa aton official Facebook page. We'll be posting ang mga canceled flights because of the air traffic system glitches nga nagluntad no diri sa primary kag secondary radar sa pungsod Pilipinas. Magbalik pa kita mga ka-aksyon diri sa Action Report Sunday edition para tapos gid lamang sini. This portion is Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Sa Action Reports Afternoon Edition. Maayong hapon dira kay Ma'am Evelyn Sinaon. God bless you always. Monitor sila ni Nanay Evangeline kag Ma'am Lani Hulagay. Maayong hapon dira Ma'am Inday Blas. Happy New Year man. Ang bali ng Cecil Bikbik, iya kuno New Year's resolution na paayo pagid ang iyang asosasyon nga Yarbafa Association sa idalam sa barangay Binubuhan. The same mama, we wish also the same thing. Good evening sir, pa-announcement ko tani. Okay, we'll be checking this one ha. Check na natin ni mama para ma-official nato, no?
Sir Joe Art Mandagit Tones or Tones, good afternoon. Ay lang nga pagpa-monitor diri sa Action Report Sunday edition. Happy New Year sa inyo nga tanan. Sige. Action Radio Philippine Standard Time, the 6:27 na. Diri sa aton nga pagpangalagad sa nasiling ko na. Every Sunday may kaupo din nyo ka maka-action. Diri sa Action Report Sunday edition. Alin na 5 to 6:30 ang takna sa gabi. Kag inyo na batian kabugusan nga pagpangalagad sa aton palatuntunan ng Action Reports Afternoon Edition. This is our first episode, January 1, 2022. Happy New Year dira sa tanan nga Diaz and Saligban family, sa tanan nga personnel sa Action Radio Bacolod, sa aton nga mga anchors, reporters, news center personnel, news writers, aton Action correspondents, aton nga technical staff, aton technical team, digital media team, aton nga research and drama department, aton nga admin department mga ka-aksyon. Happy New Year to you and to your family. Hopefully, ang 2023 would be bountiful and would be on our favor. Salamat gid sa totalan nga mga ka-aksyon nga nagpakig-upod sa aton nga pagpangalagad sa ning hapon diri sa Action Reports after Sunday edition. Standby na sa mga masunod nga programa diri sa Action Radio Bacolod. After sa aton religious program, may religious pa ta or wala na? Diretso na kita year-end. Inyo mabatian mga ka-aksyon dugay-dugay. Ang ato naman yung special presentation. This is a traditional one and regularly every January 1, we would like to give you a reminder of the year-end report for 2022 sang Action Radio Bacolod. Aton balikan ang madalag kong mabalita nga gintutukan sang bilog nga puwersa sa Action Radio Bacolod. Marin Enero 1, 2022, Tuktob Disyembre 31, 2022. Sa liwat akong inyo alagad sa kahanginan Aksyon Jan Diaz nga nagasiling ang katapos ng media magaserbisyo sa inyo sa tion sang kalipay kasubumano kun kabudlayan. Hindi niyang panghampang ang amo ng kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.